National Interagency Task Force ginapruba na ang pagbakuna para sa mga kabataan nga nagayedad 12 tubtob 17 anyos. Ginpanagutan na sa National Interagency Task Force ang pagbakuna kontra COVID-19 para sa mga kabataan nga nagayedad 12 tubtob 17 anyos. Gani magasugod ang pilot vaccination para sa mga kabataan sa syudad sang Iloilo sini nga Biyernes, Oktubre 29. Sa October 29, kinahanglan ara gid ang parent kag may mga requirement nga kinahanglan kabataan with comorbidities, no? Ang listato sa comorbidities daw ara kay Dr. Roland, may mga asthma, HIV, kag iban pa to daw kadamo to sang nalista nila. Ti amo lang na naisugdan ta. Sa mga nakaparehistro nga mga kabataan, ilabi na sa may mga comorbidities, sarang mapadulungan ang St. Paul's Hospital. Ginatagman sang alkalde nga sa Nobyembre 2, magapaday ng Vax for Minors kag sarang mapadulungan ang mga mega vaccination sites sa syudad. Gusto gid sang DOH kag IATF nga ara kita sa hospital. So sa San Pablo kita for the 29. The following week, November 2, open na kita sa aton vaccination centers para sa minors. Ibutang ta sa mga dlagko naton kaglapit sa aton nga ospital man. Sa Ateneo kay ti lapit sa Qualimed, sa SM lapit man sa Qualimed, kag diri sa Robinsons lapit sa aton nga West Visayas State University Medical Center. Sa record sang Iloilo City Government sa Oktubre 22, 5,894 na ka mga kabataan ang nakaparehistro para sa vaccination. Kapin 50,000 ka mga kabataan sa syudad ang target nga bakunahan sang Pfizer o kon Moderna vaccine. Nagalao man ang alkalde nga may palabuton pa nga supply sang kapin 17,000 doses sang Pfizer vaccine gikan sa national government. Sa subong, nagapadayon pa ang pre-registration para sa mga menor de edad. Sige man japon subong, but we have seen nga do ka jutay gid lang ang pre-register. By next week, November 2, we will allow the vaccination minors even if there is no pre-registration. Samtang, ginkalipay man sang alkalde nga nagapadayon ng vaccination rollout sa syudad sang Iloilo kag madamo na ang nabakunahan sa syudad. Luyag lamang ni Mayor Tranyas nga maprotehera ng tanan sa halit nga dala sang virus agod mapadasig man ang paglabot sa herd immunity. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Iloilo City Environment and Natural Resources Office nagpatigayon sa clean-up drive sa mga patio bilang pagpanghanda sa nagahilapit nga Piyesta Minatay. Preparado na ang syudad sang Iloilo para sa palaabuton nga Piyesta Minatay. Nagpatigayon sang clean-up operation ang mga katapos sang Iloilo City Environment and Natural Resources sa mga pampubliko nga patio sa syudad sang Iloilo. Apang sa kaathagan sang tanan, sirado ang mga pribado kag pampubliko nga mga patio, memorial parks, kag Columbaria halin Oktubre 29, tubtob Nobyembre 2. Buot silingon, makabisita lang antes kag pagkatapos sang nasambit nga mga petsa. I think ready na ang mga patio naton, ang mga city-owned cemeteries para sa pagbisita sa aton pumuluyo antes ang 28. May clean up drive man sila dira sa esplanade sa mga kay ti nakitaan ta may mga basura nga nagalabot dira, mga plastics. I think we always have to remind our constituents, no? Nga ginatingwaan man na sang syudad, kapina sang katapo sa mga senro, nga matinloan gid ang aton nga mga esplanade. Nagbuylog naman ang mga katapos ng Kapulisan kag Public Safety and Transportation Management Office para masiguro nga ginasunod sa gihapon ang mga minimum health protocols para sa mga luyag magapadulong agud magbisita sa ilang mga minatay. Ibantayan gini mga patio kag cemeteries, no one will be allowed to go inside in accordance with the rules of the IATF. Panugyan ni Noel Hechanova, head sang Iloilo Centro, likawan ang paglaptas sang basura sa pagpadulong sa mga sementeryo. Kung mahimo, magdala sang kaugalingon nga bag kag siguraduhon nga nakapabakuna na. Luyag ko tani paabot nga i-avoid ta ang basura, sa bagay bawal subong ang pagkaon, no? Pero just the same,
i-avoid tagil ang basura kag hindi itatani maginutok sa sulod, no? Amo nang aton nga agreement to sa during meeting sa PNP nga 50% lang gid ang i-akomodar ta sa sulod. Para sa mga may plano nga magbisita sang ilahimata sa patio, ginadumilian ang pagdala sang pagkaon kag makahulubog nga ilimnon kung mahimo hindi lang anay pagdalon ang mga kabataan. Strikto sa gihapon nga sundon ang minimum health protocol kag siguraduhon nga fully vaccinated na. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.